tanan nga kabudlay kag pag-antos nga amon na agyan sa mga nanariksari nga mga dalanon sang tagsa namon ka mga barangay diri sa Cluster 4 na buslan sang Kalangkag, Kalipay, kag puno sang Paglaom tungod kami nangin benepisyaryo sang sini nga programa sang aton gobyerno pinaagi sa Kalahi City. Tungod nakatatak ini sa akon tagipusoon nga damo nga pumuluyo komunidad ang mabuligan sini. Sa World Bank nga amo nagahatag sang fund pagi sa Kalahi, nagapasalamat gid ako kabay nga continue ang inyong pag-support sa amon. Pinamabudlayan ang amon mga kabataan, estudyante, PWD, senior, mga driver, kag ang amon mga produkto tanan madala na sa banwa sang Masulhay. As a student nga nagapuli sa Sitio Ilaya, sang una mabudlay gid sa amon kay tama gid ka budlay sang amon nga alagyan, kapin pa kung mag-ulan. Ginakabitbit namon ang amon nga tsinilas hasta makalabot sa highway. Subong kapasalamat gid ako kami nga mga estudyante nga gapuli sa Sitio Ilaya kay tungod nga isa kami sa mga nakabaton sang project halin sa Kalahi kag sa World Bank. Ang kabay nga mag-continue ang support sang Kalahi kag World Bank sa amon sitio para hindi na kami mabudlayan sa amon nga panglakaton pakadto sa eskwelahan. Sa tagsa ka proyekto nga ginapanglonsar nyo, mapuslanon ini sa amon mga barangay, kag ini maging sa amon benepisyo. Tapugid nga bulig bisan pa sa kay sino. Kami tanan mali pa yun sa grasya nga amon gid kabaton sa mga hilikuton nga para gid sa amon. Kalahi si IDSS ang aton sandigan nga mga tawo. Sa tanan nga proyekto may mihura ka mo. Kami nga pasalamat gid sang kaayo nyo. Salamat sa tanan namon nga benepisyo, kag labi na gid sa inyo sakripisyo. Ini amon mapabugal bisan pa kay sino. Grasya nga amon gid kabaton proyekto nyo nga sa amon gid mga handom. Madinalagon kag mapuslanon amon amligan kag amon ipabugan. Kalahi si IDSS sa imo kami. Sa una kasang wala pa nila siminto pero tigid kalain ka dalan kag tigid ka lutak, ayawan ka, may produkto ka nga pagwaon, dapat ulaton mo pa nga mag-init, kag pamalo ng alagyan para kagi ka. Tubo nga may simento na nakabuligid sang dako sa amon, kay siyempre, mayara na nga part nga hindi na kami mabudlayan, kay na simento ng alagyan. Pagit sa Kalahi program nga nagbulig sa amon, nga mapasiminto ang alagyan nga ni. Kaya dako gid nga bulig sa amon nga pumuluyo sang Sitio Ilaya, Barangay Macalbang. Madamo gid salamat. Nagapasalamat gid ako sang dako nga nagabot ini nga programa diri sa banwa namon ang Kalahi si IDSS nga gin-grant sa World Bank. Tungod na kahatag gid sa amon sang mga maayo gid nga mga proyekto nga mapuslanon sa amon mga pumulo. Ang Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services, UKON Kalahi Seeds. Isa na poverty alleviation program sa gobyerno sa Pilipinas na gina-implementar sa idalom sa Department of Social Welfare and Development o CON.
DSWD. Isa sa mga tinutuyo sang sini nga programa sang atong gobyerno ang pagbulig sa mga komunidad sa mga bikado nga mga kabanwahanan. Pinaagi sa paglunsyar sa mga nanarisari nga mga proyekto sa mga barangay nga ila benepisyaryo. Kabahin sini ang mga proyekto nga pang-infrastruktura nga amon na bato ang amon mga barangay sa Cluster 4, Barangay Macalba, Barangay Batite, Barangay Nipa, Barangay Makatunaw, at Barangay Tambalisa. Lubos-gid nga nagapasalamat nga kami naging kabahin man sang sini nga mga proyekto sa pagpundo sang World Bank. Pinaagi sa pag-implementar sang kalahing seeds, pagbuligay sa mga barangay officials, volunteers, at mga stakeholders. Ang outcomes and success sang sini nga programa dakogid nga bulig sa mga natungdan na binagid sa mga nagakinahanglan. Magligad man ang malawig nga tinion, magpag-uman ang panahon sa masunod nga henerasyon. Pagapabilin sa amon pang mga bukid kang paminsaron ang paghatag sa ikalapangon sa mga proyekto nga amon kinahanglan kag nabaton halin nagbubot sa amon tagipusoon. Thank you, madamo gid nga salamat, Kalahig Seeds.